Gindoso ni House Senior Deputy Minority Leader Leila de Lima ang pagpatigayon sang congressional inquiry agod matulid ang mga rason sa likod sang nagapanglakaak nga presyo sang diesel diri sa Pilipinas. Sa idalom sang House Resolution 914 ginhingyo sa House Committee on Energy kag iban pa nga sa iban pa nga nagakaigo nga mga komitiba ang mag-conduct sang investigasyon. Suno kay De Lima, dapat may baluan kung nga isa ang Pilipinas sa may pinakamataas nga pagsaka sa presyo sang diesel, apisar nga pareho man ang sitwasyon sini sa iban nga pungsod nga naga-import man sang langis. Luyag may baluan sang kongresista kung nakaamot man bala sa sini nga sitwasyon ang kakulangan sa layi, taxation, regulation, competition enforcement, ukon, emergency response mechanisms. Magluwas sa sini nga resolusyon, nag-file man si De Lima sang House Resolution 915 diri iyagin panawagan kay President Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Transportation kag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga i-assess kag i-address ang epekto sa nagatimbok nga presyo sang gatong sa public transport drivers, operators kag mga mamumugon agod nga makapatuman na sang nagakaigo nga rasonable nga fare hike.